Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Anapulo ka mga nagapangunang balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kay sa Keka Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station yung FM Bacolod 91.1. Kagyari ng top 10 yung mga balita sa Negros subong adlaw. Construction sa bago nga City Hall sa Bacolod ang ginsugura na. Wala pa makalupok nga granada ginbilin sa kilid sang dalan. Mga poste sa tungasang dalan Luzuriaga, amat-amat na ginhawanan sang Negros Power. 67 million pesos ginpain sa Bacolod LGU para sa libre nga wifi sa mga eskwelahan, kag dugang nga pondo para sa pagkayo sa mga classrooms. Kag sa Good Vibes, may libre nga entrance sa amusement and theme park sa mga Carlos ang ngalan. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may tatlo karon ka mga LPA ang ginamonitor sang pag-asa. Isa sa sini nga mga low pressure area ang yara sa sulod sa Philippine Area of Responsibility, kag ang duha ang sagwa na sa PAR. Ang pinakalayo nga LPA ang mas may madako nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo. Yara ini sila nga tatlo sa ibabaw sa Northern Luzon, kag ang sa sulod sa PAR ang yara sa 835 kilometers east-northeast sang extreme Northern Luzon. Wala ini sila sang direkta nga epekto sa Pilipinas, pero gina-enhance o kung ginapabas kung sini ang hangin habagat. Nga amo naman ang nagadalas ng pag-ulan sa Metro Manila, Western Visayas, kag iban pa nga areas sa Luzon. Sa number 9, palarong panlunsod sa Bacolod plano nga ilunsar sa Nobyembre. May 22 tanan ka mga sporting events sa gintalana para sa ginadihon nga palarong panlunsod sa syudad sa Nobyembre. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga kinahanglan mapasanyog ang grassroots program para mas mahanas ang ikasarang sa mga lokal nga atleta. Kutob lamang sa mga taga-Bacolod nga 17-year-old and below ang sports competition. Napulo ka mga clustered barangay sa gintukod para sa kompetisyon. Handom sa alkalde nga madiskubre ang masunod nga mga Olympians, kasubong na lamang sang Olympic double gold medalist nga si Carlos Yulo nga nangin madinalagon sa gymnastics competition sa Paris Olympics 2024. Sa 22 sports. May gymnastics, mayara. Yeah. Sana reaction ng mayor si Yulo. Okay, kasi ang next nga gold medal alin di sa aton. No? We would like to promote at the early age ang aton nga mga athletes, no? So that they can become future Olympians. Sa number 8, nagdangat na sa 38 million pesos ang balor sang kahalitan nga natugas ang fall army worm sa mga maisan sa Negros Occidental. Sa report sang Office of the Provincial Agriculturist kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, as of July 31, 2024, ang damage report tugas ang fall army worms ang yara na sa 38,074,800 pesos. Onse naman ka mga banwa kag syudad sa probinsya ang nagreport sang kahalitan tugas ang fall army worms, kag ini nagalakip sang Himamaylan, Hinubaan, Isabela, La Castellana, Murcia, Moises Padilla, Calatrava, Sipalay, Ilog, San Carlos City, kag Don Salvador Benedicto. Isa sa mga kabudlayan man nga nasugata karon sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, amo nga sa paniempo karon may pagkaon nga sara makuha ng army worms. Rason nga may kabudlayan nga sila ang gilayon nga matap na. The army worms have food to eat, no, and the weather is actually helping produce, grasses and everything. So that's the challenge now. Originally there was only 4 LGUs, no, La Castellana, Isabela, Binalbagan, Bago. Right now we already have DSB, San Carlos, Ilog, Sipalay, Calatrava, and Moises Padilla with Murcia. The 3 million budget that we earmarked has already been bidded out.
Sa number 7, siyudad sang Victorias nagalaom nga sa sinina nga tuig madeklarar sila nga drug-free city. Suno kay Victoria City Mayor Javier Benitez, ang mga barangay sang Victorias ang bilog na nga nadeklara nga drug-free barangays o galing may bagong nga requisitos, may kangtanan sa deklarasyon, rason nga may dugang pa nga i-comply. Suno kay Benitez, ang mga yadtong nagpaidalom sa nga rehabilitation ang dapat man magsulod sa Balay Silangan nga isa ka community-based reformation program. Samtang, ginlagdaan ang isa ka Memorandum of Agreement sa tunga sa Victorias, Negros Occidental Provincial Government kag Negros Occidental Drug Rehabilitation Foundation para sa pagpahamtang sang Special Drug Operation Center sa tinutuyo nga mas mapaayo pa ang kahimtangan sa mga out-of-school youth kag street children. May bagong requirements ang PDEA na tanan na nag-agi sa drug rehab kinahanglan magsulod sa Balay Silangan. So, abi namon okay na then PDEA had this new requirement. So, amo nang